Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upods ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Radyo. Action Radio Philippines Standard Time alas 4:42. Mayad nga hapon Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental, ang aton nga mga suki nga tagparamati sa tabok sang kadagatan didto sa Isla Sang Panay, ang probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan Nantique, part sang Palawan, kag part sa Masbate, sa Kuto Malabutan sa atong sininga broadcast. Liwat ka mo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan. Action Report. Afternoon edition, Biyernes nga presentation or Sabado nga presentation, petsa 9. Manaya-naya ang lakat sang panahon karon nga hapon. Sabado naman ng edisyon sa inyo sininga palatuntunan, Action Report Afternoon Edition. Liwat naman naton nga mangin kaboylog ang bilog naman kapuwersa aton news team. Sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga report, mga balita nga inyo babasahan sa pamantaraan lokal buwas. Una na ninyo diri babatian sa pagpangalagad sang inyo palatuntunan, Action Report Afternoon Edition. Sabado nga presentation diri sa Action Radyo Bacolod. Katimbang sa sininga hapon, tagsa kahapon, sa inyo palatuntunan ang aton sininga Patrol 2, Crosswind Patrol. Iwat naman nga magalambiyong sa pilakabahin sa probinsya, dakbanwa sang Bacolod. Amo naman liwat gabantayan kagimolsuhan. Ano pa nga mga eventualities, why ta permi ginapangayo, from where the action is. Pang Sabadong edisyon sa silinga palatuntunan, buylog nato ng puwersa ni Action Dale Salazar. Back to back sa aton nga piloto, Action Papa Nixon Tahom. Opdama kita sa aton sininga mga technical partner diri sa Studio A. Sa master control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Nelmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert, Action JM Baikin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Tarok, Siyudad Sang Pago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyo sinialagad, Action Report Afternoon Edition, Biyernes kag Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Di ako sa labilin isa ka oras, 14 minutos nga pagpangalagad, inyo palatuntunan. Sarasiling ko na ang lakas ang panahon karon nga hapon, kumbaga sa mga Tagalog pa, katamtaman lang. Hindi man mainit, hindi man mabugnaw. Ang paggulugalom sa pila ka bahin sa aton nga probinsya,
Takbanwasang Bacolod, dala inagyapon sa ginatawag nga southwest monsoon o kon hangin habagat na nagapaulan sa pila ka bahin sa aton pungsod sang Pilipinas, partikularmente Calabarzon, Mimaropa, Bataan, Western Visayas, Zamboanga Peninsula, Davao Region, Sox Sargen, Cagbarm, amo ni mga lugar nga maka-eksperyensya sang magulugal-umon nga kalangitan na ara nga paglapta-lapta sang ulan kagkaon kaysa hindi mapaktan may pagpulo panaguob dala ang pagpulo pangilat. Sa amo ni nga mga lugar nga gin-mention ta, extra lang nga paghalong flash flood, landslide, tungod sang maulanon, kalakat sang panahon. Ang Pag-asa subong may gina-monitor panibago nga low pressure area nakit-an sa kalayoon 825 kilometro east sang Surigao City, Surigao del Norte. Alas 3 ay nasang kagahon. Siling sa Pag-asa, malayo ang tsansa na mangin bagyo ini sa sulod sang 24 oras. Thanks God. Pero amo na siling ko, hindi na ta magsalig. Ay ang ulan niya kung kaysa hindi tiya mapakta. Sili mo sa ubos, way gaulan. Sa babaw, puwerte ang ulan. Muna kung isa makibot ka lang ga. Rinagumba ka ga. Was-was ang dulhog sang baha hali sa kabukiran kay puwerte gali ang ulan. Di ka gid magsalig kasi limo wadi ulan pero sa babaw bukid ya puwerte ang ulan. Muna kung isa nga ang aksidente hindi mo gid kung isa mapulong kababantayan. Labay ka sa suba permiro silimod do katawhay lang sang raganas ka tubi, pagbalik mo tingala ka lang nga gulpi ng taas ang suba nga ginagyan mo kay gali puwerte ang was-was sang ulan. At hindi na magiman malipod sa ato nga mga tagpalamati kay nga mga bulan La Niña na gidman, tigulula na gidman. Mo naging remind ta permit tagpalamati ta nga maghalong ta sa mga balatian specialmente ang dengue, dala sang lamok, sa baha leptospirosis, dala sang ilaga. Mga solosintomas ang COVID-19 ara gid kulo kompleto. Kita mo nga to Presidente Bongbong Marcos positive sa COVID-19. Muna nga siling ko hindi tiya magsalig. Hindi daw nagapataas naman ang mga biktima panibago sang COVID-19 sa bilog nga Pilipinas. That's why hindi lang kita maghatag kumpiyansa sa dengue tiyan mo na as usual nga ginahimo ta panglimpyo sa aton og saran ka balay, kanapas kahoy, pulo panghilamon, pulo paso gamay. Bisan paano magpalagyo ang mga lamok ara nagakuob sa imo og saran sa imo sininga puloyan. Ano pa? Was Pizza Jess. Tantawon nyo lang sa amon sining Facebook page sa Akso Radio. May schedule nga brand out. Was 6 to 2 bala mo? Dahil sa isang aga hasta alas 2 sa hapon buwas. Domingo. So,
daw diri party south portion sang Bacolod. I-check nyo lang sa Facebook page sa Action Radio kung anong mga lugar apektado sang brownout, alin alas 6 sang aga, tubtob alas 2 sang hapon. Sa masunod nga semana sa Martes, good news ini sa aton nga mga driver, remind talaga mo manubo ang presyo sang crudo kagasolina. Ang inubo yati mga 5 ka pesos, tob-tob 6 ka pesos. Big time rollback siling nila. Bisan paano makangiret kadali ang aton nga mga driver sa mga pampubliko nga salakyan. Ang pabangkot kay nagnubo na ang gasolina, mapanubuan taman ang plite. Daway tsansa na, no? Ano tani iblahin mo? Unta, no? Kung nagkataas ang mga petroleum products, automatic sakaanta ang plite. Pero kung magnubo naman ang nagapanguna nga petroleum product, matik, panubuan taman ang plite. Napiaran ko kung nagataas ang petroleum products, gataas ang plite, kung manubo daw ay ganubo. As is lang. So, importante ko na, balanse. Ano pa? Ari namin ni nga balita ya sa kakatabo subong sa palibot sa Central Market. Report lang kagabi ni Action Zel Minardo. Nami ilang tawon kung tinlo ang merkado. Classic example ang Central Market. Duwa na kadlaw ang pulo panghawan gali ni Police Major Ramel Sarona. Upod siya kapulisan ang hepe sa station number 1 bla. Amat-amat ilagaling nga gina maligwa ang dalan sa Katuslaw da. Iban pagig mga dalan nga nagaangot sa palibot sa Central Market. Hindi katahom. Ang katinlo isustain tagid na. Kay nami ilang tamon kung tinlo aton Central Market. Ang mga nagabaligya da nga mga sidewalk vendors, ginaamat-amat nagali paidog ni Major Ramel Sarona kay daw mismo ang police chief sa Station 1 nakanotisya mangali ka daw halos sa kupo na sang mga sidewalk vendors ang dalan nga ginagyan sa mga salakyan. Dugangan man sa mga salakyan man nga pasaway nga kung magparking daw ilaman dalan. Tag-isa kag duwa man ka lane. Kaya mo na kung kaisang rason nga naga-resulta ina sang traffic sa downtown area. Daw agi man lang ko sa kasaw ta kung hindi man pulok-pulok ang aton nga DILG secretary. Hindi man ta di bang pulok sa dalomong. Remember atong clearing operation agin mando sa to ni DILG anyo sa tanan nga mga LGUs nga dapat ang dalan nga pampubliko hindi dapat parkingan sang salakyan. Kainang dalan alagyan sang tawo, hindi ya parkingan sang salakyan. Ito agi malang tong kasaw. Pagkatapos ito daw ay naman isubong doon nagbalik naman ho. Muna kung isang diferensya sang aton nga layi bala. Kung isang mga order sang aton nga top ranking opisyal sa gobyerno. So, hindi bala consistent daw ka inconsistent. Agi lang ang kasaw. 1, 2, 3, 4, 5 kabulan, dason nga bulan, why na? Sabagay, ti ari mo lang tayo sa aton kaguligon mong ang ginatawag nga disiplina. Disiplina kailangan sa pag-unlad ng bayan. Ay, purti. Ti ari na ni sa aton niya ang disiplina. Kabalo ka nagiging ang dalan, hindi dapat parkingan.
Kita nga driver, hindi pwedeng magpapanaog sang pasahero nga way sa lugar. Tunga dalan, gapapanaog pasahero. Kung hindi nagapapanaog pasahero sa tunga dalan, gapasakay pasahero sa tunga dalan. Tiabi, sentido komon, muna sa likoblang disiplina sa aton kagalingon. Kaya sunod tagani isang traffic rules and regulation, kung magkadto ta sa iban nga pungsod or sa iban nga lugar, diri sa aton, hindi na pwede mapatuman, how? Cebu, kasunod matuto sa traffic rules and regulation nila. Nakabalo kita sang husto kag hindi husto. Ang pagpalakat nila sa trapiko, hindi sa Bacolod, tani amon ta manabla. Dapat ang aton nga mga ahensya sa gobyerno, kung baga, may unto gid man, galing kay tipsing, hindi tipsing, utod. May mga unto bang kilan bla? Pagkapangagat ba? Pagkagat mo kwanda yon? Agi Ormaya. Kaya muna, katamo ito actually ordinansya sa syudad sa Bacolod kung trapiko ang pagambalan. Kaya muna siling ko bala, hasta malang kita sa ordinansya. Kung ipatuman ta, isa, dua, tatlo, saksmana, baksmana, tapos wala na. Paano ang ginabi kita mag-improves naman? Kaya kita mismo nga Negrosanon, Bacolinos, huwag taga kasunod sa layi. Ina-ordinansa na gina. Classic example, jaywalking. Oh. Sa jaywalking, may ordinansya ta. Tiway man. Classic example na. Dala magtabo ka sa pedestrian gid sa may kurit ka puti ito nga dalan. Ibang tabok mas dalan, way manggagi sa pedestrian lane. Dugangan mag-usa sa mga driver, mga pasaway, di ba kay tanan? Doarang kahon pa sang driver ang tao nga nagtatabok sa pedestrian lane. Sikita mo lang na. Mabi na katunto, no? Kaya mo nang malain kung kisa. Kaya kita mismo, why tayo sang self-control sa kagalingon ta? Why tayo disiplina sa kagalingon ta? Muna sila ko balang sentido, komon. Balaan mo na gid nga hindi pwede, pwedihon mo gid. Oh. Kamo na sa papatuman sa trapiko, sa Bacolod, di damo-damo dalan, di tani nga hindi dapat parkingan mo. Oo. Di damo ta di balaligyaan sa Bacolod. Ngadlagko ka mga negosyo sa Bacolod. Ang mga tag-iya sinaya, dapat hindi niya magparking tubangan sila nga negosyo, kaya dalan ta kagamay na lang. Oh. Di ba la? Laga pala sa downtown. Kaya ang kutob sa mga negosyo sa downtown da. Ang salakyan, ara mang ginaparking tubangan sa ilang kaya ginabaligyan. Oh. Hindi tala pwede makakasa, hindi tala pwede makuha. Kita lang ka mabiya parkingan, bahala na ka mamita ka parkingan. Hindi ka ang syudad sa Bacolod, abi, under the Benitez administration. Kita tabi lugar di sa Bacolod. Sa downtown lang, abi. Nantaray nga sa lakyan, dala pa parking. Biit kung tag-iya ka sa ano man da ka malls, kung ano man da ka department store, kung ano mga negosyo sa Bacolod. Hindi lang pagparking sa sila kadalan. Kita lang tabi ibang ka parkingan dito sa tanan pa parkingon. Oh, okay man ha. Parang dalan tagwapo. Aber man ako malayo yang imo negosyo paging parkingan mo. Kaysa dalayon, ang tao yan masugot naman lang ka masigi naman lang na ano sabi mo. Kung ipatuman tagit instrikto. Pero kung pawalaan ta, ang aton trapiko sa Bacolod, pati wala nada. Bagay kasawa traffic enforcer, buksan na bintana. Ay tao kung ni Kwan. Oh. Si Kwan ko. Oh, imano ka da? Traffic enforcer ka lang. Bisa ka pasaway, ara pa sa gobyerno, man ka sa ligman. Oh, muna bla.
Sa pagpatuman sang lahi, tanan patas kagalalangay. Aber man da kung gobernador ka, aber man da kung mayor ka, aber man da kung congressman ka. Ang sala-sala gid, kaligiti kong isa, pinapadala man sa isog-isog mo. Kaga pulo pa kilala na, nan. Kung ikaw ultimo lang, ang traffic enforcer, hanggang sa kaya dalimbawa, congressman, isan hindi among ginaparkingan niya, kaya nidalugan niya, may congressman siya, basta kalas kumod-kumod eh. Oh, di bla? Kami ang lahitan ni bla palarios ah. Biit manggaranon o kan imol ka manda. Basta nakasala-sala ginaya. Sa mang parking da si boss na sa tubangan sa baligyaan niya. Si taong ka traffic enforcer manawag kay mayor, vice mayor, sakay councilor. No, imo traffic enforcer ka salawayon, akasalawayon, karugante mo ni muna. Oh, kayong panugid bla. Ay, oo. Yung mga amot na ni permi mamatasan ta, way gid. Way tupa. Kung may layita, way tupa. Dapat i-impose na gid ang instrikto nga layi, especially kung may ordinansya ta sa syudad sang Bacolod. Ang tao sa uli, masunod mo lang na iya. Budlay para sa iya, te, anon mo kay layi na iya? May ordinansya ta, anon ta na? Oh. Di malalis pa siya kay may ordinansya? Ang syudad ta? Kung gusto mo, dito ka lang diskusyon sa korte, kitakpunta kaya, sa layang ginimo mo, bla bla. Bla. Sila ni Cyril Cruz, Cruz. Hahaha, party traffic arada sa Villa Lourdes, Manokoy, pasulod sa back up, amo da ga parking. Tuod no. Tani bla mo na bla tanan nga mga barangay tayo sa Bacolod, ang tanan nga illegal park, akason talaga mo sa lugar nga hindi illegal. Sa masagaid para sa mga naga-responder ng mga kapulisan naton, fire truck na, sa mga kiga pa. Kanya ka parking na gito sa lakya kung siya kadalan na sa dingon pa, bungguhan pa. Kaya ano mo kay, hindi na dapat mo parkingan. Na naman ang classic sample, bla. Ito muna nga, ang ining kaso sa Central Market, i-sustain tagid ni, no? Sa mga sidewalk vendors ba lang, kuya gaupod ko sa inyo, nga, amo na, gabaligya, kamuda, pigado, ang rason, ti, mabaligya lang kami, sa mga awat kami, correct na. Kami na kita gadingot sa inyo na diskarte, sa inyo palang abuyan nga magbaligya, dira sa sagwa sa Central Market. Pero ang punto tadi, hindi nyo man pagpasobrahe. Nga daw halos niya, ako paron ang isa ka lane sang dalan. Hindi na nang-tsakto ya. Itagaan ka mo sa gobyerno oportunidad na makabaligya ka mo sa sagwa sa Central Market. Kasi una, bawal mabaligya sa sagwa sa Central Market mo. Sa sulod lang. Yung rason nila, para kami baklan kay ang bakal rasagwa, yate. Tama bakal ya ka mangumpra, bakal isda ya kag punaw. Kung gusto ya mabakal, masulod man na saya. Kali kita masibla, kita, di ba kay tanan, nagapakahapos lang. Teka ro kagitagaan ka mo ligwas ang gobyerno, tanga nga makabaligya ka mo. Hindi sa sulod, kundi sa sagwa sa Central Market. Di palihog lang. Hindi ba ka mo mag-abusar? Kundi ka mo asta, dra lang asta, hindi kito ang bilog ng lensang dalan do ako paron nyo. Imuon nyo yaman balaligyaan, dalan na ya, lagyan na ya kasalakyan, lagyan na ya katawo. Di ba? Tapos nyo da baligya, mansig himos ka mo sa inyo nga basura. Di ka mo magsalig, may street cleaner ang syudad. Masali ko blagi, suliton ko, disiplina ang kailangan para sa ikaunlad ng bayan. Di para magasinso ta, disiplinahon ta magkugulingon ta, tapos ta baligya da utam, tapos ta baligya lamayo, tapos ta baligya isda, antes ta mangpuli,
himuson ta ang aton basura. Hindi ka daw higko mo lang da, kabayaan mo lang, tapos mo ariya. Hindi niya mo. Ay, kuwan bala, aton kagalingon, aton tinlo. Hindi ko may pwesto ko da nga balaligaan, mintin mong katinlo eh. Ano gina maghibos kasang basura mo, sunod mo sa plastic, pagpuli mo, bitbita, hindi na pagpuli mo, i-drop by da sa ginaulaan basura ho. Budlay daw. Mana kami nagkasunod na nga manog silhig da sa Central Market. Pag mismo si Mayor Albit, nakakita, guro personal sa naglibot sa nagligad kasi mana. Nakita niya magaling nga problema ng palibot sa Central Market. O basurahan na lang kung tapos bligya sa mga taga-sidewalk vendors da. Ay, oo. Kung may bisita kay mo, basta sila nga na yung bakulod man. Kung pura na basura ang sagwa sa merkado, ha? O, tika tanawan nyo bla, maglibot mo sa Central Market. Limpyo na, ligwa pa. Congratulations sa mga street cleaner da na nagapanilhig sa palibot sa Central Market. Congratulations kay Police Major Ramel Saruna. Duwa na kadlaw ang clearing operation niya da sa mga pasaway nga vendors, kag pasaway nga mga salakyan nga nagaparking sa hindi dapat parkingan. Ayos. Siling ni Tokayo Eric Sumpay. Tokayo Eric, one battle ta Eagle Sabado nice na. Sutil gini si Tokayo Eric Sumpay mo. Katani ma-maintain ina. Basi ni nga skugon lang ina, kabay pa nga hindi. At kabay pa nga hindi. Kuya, confident nga sige-sigihon ni sa syudad ang pagbintina sa Katinlo sa aton downtown area kag palibot sa Central Market. Nakapoy-kapoy man nga trabaho sa pulis. Sabagay, hindi na tanin ni ubras ang pulis mo. Kadamo ulobrahon ang pulis ta. Damo pasululbaron ang krimen ang pulis ta. Ay, ito gatabi sa City Legal Office ang ining clearing operation mo sa police station number 1. Itro channel tabi ni sa City Legal Office kito ilan ni obra ang magpanghawan kag magpangsawayda sa mga nagabaligya illegal sa downtown area. I mean sa hindi husto nga lugar. Yan ikakwan City Legal Office trabaho ang magpangsawayda. Sige yun talang pangsawaya. Isa uli ko takaan sila kasaway naman. Tuman naman sa sang aton ta nga ipatuman ta sa palibot sa Central Market. Ay, puerti ho. Action Radio Philippines na time alas 5:09 na. Dasig mo na itong oras ba? Siling ni Georgia Gargasiran. Good PM Action Eric ang vendor Central Market. Kapag nagusto lang kag iban hindi naguro taga Bacolod pati sa prutas laksamon pa ang sidewalk tawo pa ya ang kolbaan mag-agi kay base masalapay gusto na ikaw tod gagalabay da sa mga nagabaligya prutas ginawa mo na ka kipi-kipi ka ba si Tod nga kalakat ka bala masalapay mo ka makalawla baligya ya sala mo pa ay oo kung nangang kitagaad ka muna sang lugar magbaligya tagain nyo man konsiderasyon ang mga nagalabay da kadagaagi da dibla gusto ka nang yung observation ni Georgia Gargasiran nga ang mga nagabaligya protas na kung isa maglabay ka budlo pang mata kung masalapay mo ko dali hindi mo man hungod bla ay puertiho sige lang that's life. Ano mga balita kabantayan nyo dugay report giga sa ato sining nga mga patrol United Forces bantayan ang report ni Action Art hupon giga sa New Government Center mga bakalunod nga nagapositibo sa COVID-19 kahapon nga adlaw lonsay asymptomatic.
suno sa tagpamuno sang CDD-RMO. Padayon nga padayon paghalong sang publiko ginapanugya. Ang balita ni Axel Bingraba gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Puwersa sang NPA sa Negros Oriental nagnubo sang 38%. Sa national, DA nagplastar na sang tikang agod masolusyonan ang nagasaka nga presyo sa poultry prices. Balda naman niyang kaon kag paborito ang manok. President Marcos ginapangunahan ang virtual meeting sa mga governor kag mayor sa piyak sang iya sining ginpaydalom sa isolation tungod sang positive nga COVID-19. Pagbugas sang sulfur dioxide gikan sa Mount Bulusan nagdoble pa. Di balantayan ta man ni. Ang aton ni Vulcan kanaon gina-monitor man sang Feebox. Kay kusa ka hotel man. Dayon naman nga ngurob-ngurob. Okay lang na mag-ngurob siya, sa magbugabla. Wasaag naman ito, bro. Bago nga US Ambassador to the Philippines, maabot sa katapusan sa bulan sang Hulyo. Action Radio Philippines, Star Time, alas 5:12 na. Check na natin sila nga patrol to. Sa Action Del Salazar. Kamusta ko tayo paglibot-libot niya sa siyudad sang Bacolod. Abot ko nakalabay si Action Del. Ining hapon dira sa Central Market. Kung na-maintain ang katinlo, kag naghalog-halog na gidman. Ang night market, ito sige-sige na gyapo, no? Action Del, night market, ha? Paligya, bilaw kay ukay na sa Dalan Araneta. Bilaw sige-sige ni, no? Baloan ta sitwasyon sa trapiko sa siyudad sa Bacolod sa report live ni Action Del Salazar sa Patrol 2. Action Del, mayong hapon. Yes, mayong hapon, Action Eric. Happy weekend and happy night market sa luwat, no? Diri sa may siyudad sang Bacolod. Ari kita subo, Action Eric. Diri sa area sang Dalan Balesteros kag tiamo ni nagabalik ang gina-look forward sa mga pubuloy sa siyudad sa Bacolod sang mga turista kumbaga. Ining weekend night market diri sa may siyudad sa Bacolod, Action Eric. Do nga may sila subong sa mga adjustments, especially sila nga pagbuklad, Action Eric. Kay kung duman mo, duwa ka weekend ang ila sining experimental nagbigad nga administration, previous administration pa no sang June 2022 may mga experimental kun bala ano ang mga resulta no or ang outcome sining proposal nga weekend night market dito sa may Dalan Balesteros last 4 tayat sadto nag-start ang ila sining operation pero this time do nag-adjust Action Eric kay subong mga alas 5 jesa nagamatamat sila subong plastar sila sa mga folding bed kag bulutangan sang ila sining mga baligya mga RTW ukay-ukay kagiban pa diri sa area sang Dalan Balesteros kung makitaan mo sa aton sining live streaming kay subong sulusako sining aton sining mga magagmay nga mga negosyante from Bacolod City sa pagplastar sa ila sining mga folding bed nga dira nila iga butang Action Eric ining mga baligya man nila no so still weekend sa gihapon ining operation sang night market Friday, Saturday kag Sunday Action na Eric ginabanta sa Sabado Domingo nga daw Action Eric weekdays pauway nila no kay kumbaga ginaproseso nila mo nga mayarabla sila sang arkabala nga pagabayaran sa syudad para mangin permanente ang ila sining pagbaligya dito sa area sa Dalan Balesteros Action na Eric. So ginabanta Action Eric? Dakajuta pala siya managalaglag ang iba nagamatamat magtulod ating bandiri ari sa aton likod nga portion sa aton nga Facebook Live Action Eric. May ari pa sa likod kaya ari kita in between sa Dalan Balesteros no kaya ti ato sa piyaka may ara sang entrance kay one way diri ang Dalan Balesteros kag may-ari madiri sa aton sining tubangan kag likod Action Eric no so amo ning ginakalipay sa aton sining mga small entrepreneur no or mga magagabay nga mga businessman kag businesswoman diri sa may syudad para at Action Eric kumbaga livelihood ang nga programa bala no sa LGU sila sa Benitez administration
kag maka-PNP-an man aksyon especially sa palibot sa Bacolod Public Plaza at ang himos na to ya ang mga nagabaligya directionary kaya at least may naman sang bagong spot ang sa ka-association sa Basyad sa Bacolod para mapadayon ining weekend night market sa may dalan Balesteros aksyon Eric same sa gihapon ang ilasing nga oras last 10 hasta ang ilasing nga pagbaligya pero sa pag-ulusura dili naton before 10 nagapanghimos naman sa action especially kung wala nagamatamat na due time no ang mga residente or mga customer or mga nagabisita man diri sa weekend night market site sang siyudad sa Bacolod Actionary kinulat naton dugay-dugay nga magabot ring presidente sang Siningat Station para at least makuha siya naton sang reactionary kay TM ni bala ano na ginatugtuan sa baligya naman mga folding bed na bulutangan nila Derek. Bulutangan sang baligya nila. Folding bed na? Folding bed na siya. Okay. Ito kalapad ang folding bed wala ginabaligya. Balitong tungan sang baligya. Wala siyang gina-utilize. Dili para at least pwede siya makakuha action Derek in kaso di man nga magulan. Wala bala sa permanente nga structure no. Wa sila isang kwanta no sang do atop-atop no? Wala pa sila so far sa trapal nga ginpahamtang pero ti iban diri sila Eric may mga alternative man nga mga pamaagi kung may backup plan sila in kaso nga magulan may pahamtang sila nga mga lagko nga mga tubo bala Eric like amo ni gobera sa sang canopy kung nakita mo kung nakita mo sa sinasabi ng Facebook Live, may mga lagpo sila nga mga tubo nga gina-prepara si basi bulutang. Okay. Yes, kaya dito sa punta. Naging manda delta ni basi madiyam na ni Mayor Alvin ang butangan da ka kanopy so yes, actionary. Kamo na sa ang proposal nga mangin permanent ang ila sining pagbaligya diri sa may dalan Balesteros. Ugaling magbutang sila canopy actionary at their own expense na siguro sining mga negosyante kag kinahanglan sige apon ni muson kay pagkaga gina-utilize sabi ang dalan. Ang ini nga dalan Balesteros gina-shortcutan ini siya kung nalinikaw sa may dalan na Raneta, liko ako din sa may dalan Balesteros, kag rekta ka either, Gatuslao, from the north, or Drika, no? Liko going Gatuslao, padulong sa south direction sang siyudad sa Bacolod Actionary. Kaya kung makita mo, nagatinumpok subong. Ang mga ukay-ukay, no? Kag gati, amanik subong ginabululigan diri sa mga nagatrabaho or mga vendors diri sa may dalan Balesteros para at least adastig lang pagplastar. Samtang tinumpok ka sako na ibaligya pa na? Yes, amo na siya ang ibaligya. Kumbaga ukay-ukay ni. Kumbaga mga new arrival. Okay. Abi ko hindi kali. Abi ko basura, hindi kali. Amo nang ilabaligya. Hindi. Amo na yung mga mapuslan, kumbaga nga mga bayo, actionary, bandre, alin pa sa abroad, Kag amo ning nami kung magbubukal actionary, kay kung ang mga residente, bala nagadto dire kag una, kaya mas dako ang imo sining posibilidad nga mga branded nga mga bayo pero barato ang imo sining nga makuha. Amo nang iban nga may plano kung gorodil mo. Ang iban actually ka kompras na damo nga ukay-ukar siya kag ibaligya man nila. Ang iban gina Facebook ginaganan siya pagid. Gina Facebook live nila, naga-live selling sila sa social media kag may mga patong man kumbaga diskarte na actionary no sa mga pumuluyo sa siyudad sa Bacolod nga kung paano makaganar, paano maka-income, bisan nga nagapadayon kita sa COVID-19 pandemic. May mga professional na actionary nga wala labot nga may trabaho, lasoto sa kaga, tutulad 5 sa hapon, pagkagabi, naga-Facebook live selling sa mga ukay-ukay. Kaya mo na ang diskarte sa mga Bacolod noon, sa mga Pinoy, especially kung damo ka sa mga bills nga dapat bayaran na action Eric. Pero nagpakigangan sa kaina kay Bacolod Traffic Authority Office Major Jun Zeliba. According si action Eric, so far wala pa siya sa communication nga nagbalik ng night market. Diri wala siya sa ideya wala. Amo lang to gin-inform naton siya. Kay kahapon tinanotice nato nagbabay kita diri, nagbalik na gali ang weekend night market diri sa may dalan Balesteros. Pero according sa iya, ipa-confirm niya sa Bacolod City Legal Office kung bala may authority na
nga magbaligya ining mga negosyante diri sa may siyudad sang Bacolod, especially diri sa may Ballesteros Street Actionary kay actually si Sir Libay supportive man siya actionary kay gidetanaw niyang ma-retain ang ining programa Okay. sa dalom sang new administration since the livelihood program. According siya so far wala man siya sang complaint nga nabaton nga may nagreklamo with regard sa traffic situation diri sa may Dalan Araneta kag sa may Dalan Gatuslao diri sa may siyudad sa Bacolod. Nagulo istorya kita kay na directionary kaya actually gin-adjust lang ang pag-start nila, pag-plaster nila bangod may mga money changer di ba sa kilid diri. Oo. Diri ba sa kilid may mga money changer tiyang mga to kay nang hambal diri sang sa negosyante nga nagareklamo sila nga diba si wala sila customer kay take daw ka early pa man sang alas 4 na naging kasugtan man nila directionary nga i-adjust ang pagbukas no sining weekend night markets sa paplastas labi mga 5:30 to 6 and then to 6 mo na pag-start abi pagsulod diri sa mga customer no nga luyag man mag-avail or magbakal sining mga ginabaligya diri sa mga weekend night market actionary kaya ito may nagabot nga bago nga isa diri ka ano ni Sa ka-tracking? Karga na naning sa ka-tracking directionary ko. Wow, tracking ito. Daw elf na siya nga ni nga type niya tayo isang track no pagti may mga kawayan sa babaw niya actionary nga ti amo ning ginausab din nila nga may mga trapal no. Kay nati nag-ulan-ulan abi diri sa Masila sa Bacolod dati mas maayo ginanga meron sa sang plan B kay kaso nga mag-ulan ti sige ang ila sining nga pag baligya diri sa may Dalan Ballesteros. Balikan mo na nato actionary kang tingog ni Sir Liba sang Bitaw Head ang sining weekend night market ang pagbalik diri sa may Dalan Ballesteros siyudad sa Bacolod. Daling tingog ni Bitaw Head Liba. Amo pa na gani ako nga gina-problema no gina-confirm ta pa na i-confirm ta pa na kay actually daw wala na sa sang other authority or solution except that ano lang na sila guro verbal nga gin grant na every weekend. So amo na gani ako gin kapon gin address man kay siko siyempre need may railings na da mo gina-close na da gani ang both end sang dalan. Galing ang problema kay why ko pa ko business kay siyempre mamato-mato ta wala man I do not know kung anong authority na da nga mag-conduct sang every night the weekend night market na sa mo. Bali mo man i-check mo sir sa sanggol ni answer. Yes, i-check ko pa na sa aton lalong-lalo na sa legal naton sa city legal. Kung ano ang ila sina nga authority or basis na mag-conduct sina mo na. Well kun may ara gid man ti amo man na aton obligasyon to control ang traffic and then maput up kami da sang muna end-to-end na railing. Actionary na batian si Bitaw Head Police Major Junji Liba no tiya mo to niya sining pahayag na do wala pa siya sang information tiya mo to ipa-confirm niya sa City Legal Office kung mayroon ng sang authority or permit ning mga mabaligya diri no magplastar diba sining mga verbal communication nga amo to no nga ti okay no ibalik ang weekend night market diri sa may siyudad sang Bacolod action Basta kana nakita namin man na ang presidente, karon basi kung may ara man sa statement, karon daw kung may ara kay man clearance sa siyudad balik. Yes, amo nang ginawlat nato ng actionary nga magabot ring presidente kay wala pa siya subong so far diri sa area. Kag ti Mary man siguro sang kaugalingon nga pwesto action na Eric diri sa may night market. Wala tulad ka sa presidente, pwede ka maguro ka okay na daw, pwede ka lang sa wala daw. daw layo pang payday. Ha? Daw layo pang payday. Pwede mo guro mautang anay guro, alam mo utang mo tanay para na mag-payday ho. Diyan ay kanauto Jackson din sa Lazaro. No? Durante ginaulat mo action din ng presidente Danila, pwede ka man ka okay ka duwara nakita ko si mo dira ka Facebook live nga daw may mga nag-ula na sa ilang okay no? Ti siling mo mga bago na basta makauna ka da Dale. Ang bako do layo pang payday pero mangita ko di karon sang bulo barato actionary. Meron man daguro tag 2 ka pesos. Meron man daguro tag 2 ka pesos. Ngita akong budget ko bi kun shin lang te anong mabakasang shin mo. Damo na mabakal mo sa shin mo. Meron tag puloon eh. Amo man gani pulo na items. Lantawon ta ko mapuslan ang taga puloon no. Kung may makita gid man ta diri sa may weekend night market.
Oh, Okay, subukan sa Eric. Subukan. may naglabay nga ga short nga babae kag blondie buhok ko bakal na guro. Actually, may nagamat-amat na tulod ang mga customers kay Tiban rin naka-early bukad na. Okay. Pag amo na subong ang ilas niya subong baga mga early bird. Ang mga early bird, kung early bird ka, ikaw man na makauna priority or hatagan sa nga makapili. Sa mga nami, actually ng mga ukay di sa may weekend night market. Mayo lang iti sa pagbalik sa Eric, wala nag-ulan, mayo nga to sa paniempo diri sa may syudad sa Bacolod. Actually, hindi ka magkabalaka kung karong ka sa gabi magabot, mangud daw ba may tracking naman nga nagabot. Amo naman eh. Ara kadamo sang pinotos diri nga mga ukay. Vlog ko, kung mag-action Eric, kung buwas ka pa maabot, wala ka problema. Kaya damo kagaya sang pilian. Kaya kita mo, mga sako-sako, paning mga ukay action Eric, ara sa tracking. Ari sa kilid to, mera. Pagid another sako man sang ukay nga wala pa mabuksan. So, kung magato, kadiri mga alas 8, alas 9, pwede pa, no? Damo ka pa maabsan. Pero tayo basta na mention na kung early bird ka, mas ang beneficyo sini, mas damo ka nga mapilian na action na Erika. So far, hindi ko to kang aton sining dalan araneta kag dalan Gatuslao kag mayroon na pang order action Dale? Action Eric? Yes. Si Inday to naga-short ko nakapula bayo, mabakal gruto ko ano ay lang dilargo ay. Nga, largo na. Dilargo na kita ara sa nakita na sa Facebook live Ang ibang di kaya actually ang ibang pwede pang office actually kang ibang din ang ginapilian mo. Kung mga formal bala. Kung may mga office work na pwede din pangpili sa aton sa Facebook live no. Subong nga hapon. Ati kumbaga mo ni first stage pa lang ni sing sining pagukay basis sa ulihi may rapat sa punta kung makaplastan na may pa dili sa likod actionary ka kagati may request mo din niya balabi si action day basta may interview kasi siya abi kung taga diin sila ang negosyante taga Bacolod guro tanan halos may ko diya kilala yung taga-lihis niya taga Bacolod din actionary ka diri gina sila residente gina sila sa Ortomando kumbaga sa syudad sa Bacolod pero tayo mo na may association tikon may mga may mga requirements man actually kung bala ang dapat mga requirements na dapat ma-comply before ka maging members ng association kag makakasakop man sining weekend night market. Mo lang to ang ginaproseso sa karon nga base sa ulihi may mga arkabala na kag maging permanent na ang night market diri sa may syudad sa Bacolod action Erika. Check Sila Jordan niya ang babae nga kapula na nga gapagita ka dalargo niya libay sige na pagita ina. Mga branded. Branded. Actually iba na may mga brand magid may mga tata-actionary pero amo na ganing ukay tawagay ka ida mismo ang maukay kagi ka ang kumbaga mag-effort na ni para makakita ka sang mas mayo diri nga mga panapton diri sa may weekend night market actually kasi ang iba niya damo ida kasawa sang ukay nga ginatawag magluwas nga barato may quality pa actually ining mga ginabaligya diri sa may weekend night market sang syudad sa Bacolod dugay i-check diri naton kay wala nato ng presidente sang Metro Bacolod Retailers Association dito mo nang ilas nga grupo si Ma'am Sheila pag kuala to siya sang reaction kung wala permanent na gidman ining weekend night market sa may syudad kag kun mayaran sa sang ginabayaran nga kabala action Eric since maayo man niya nga livelihood program para sa aton sining mga pumulo. Hindi na pakita na sa top subong ang aning trapal. Para action Eric ang trapal no. Amon sang mention ko kay nga may trapal for plan B ng kasagid man nga magpulan may ara sang trapal action Eric kag kung magulan di man sige hapon ang pagbaligya sa aton sining mga small entrepreneurs diri sa may Ballesteros Street. So far action Eric, amo ini ang observation report nga madulong sang patrol subong nga Sabado sang hapon ang ka-action niyo Action Dale Salazar una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat kid Action Dale Salazar Ballesteros reporting live sa Ukay-Ukay Night Market. Hingagaw bagong bukas init pa ni Cyril Cruz kasanag sa mata mo Action Eric ba
kung bintaha ko pala kaon kakwan, kalabasa. Sili ni Mercy Flores, sa direct porti kasanag, sang mata mo, damo tawang siksigid na pansin niya. Nagalisling ko Mercy Flores, Cyril Cruz, bintaha ko nagkakaon ka kalabasa, kay puerti kasanag sang imo mata. Paring kita lang sa guys, Tokyo, Japan, arat na sa sila ni Toto Jeremy Tomaro Lisanes, kag Allen Marlinko. Sila ni Inday Blasa, kag ni Inday Karen Miraflor. Lantaw na sa ato siya nga Facebook Live. Amo man si Madam Jeannie O. Cesar. Nito na si Madam Jeannie O. Cesar. Pagbalik na ton, report na ni Action Art, kag Action Alvin, pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasuwat nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination.
Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pasyara tayo! Pasyara! Every day is Fire Prevention Day. Pabalik diri sa Tumalakat Action Report Afternoon Edition, Sabado nga presentation. Antes sa mga report gikan sa ato sa lima patrola unit reporters, may hapon dira kay Athea Kim Irimana, kay Migota Gilbert Jaime Benyas, ngayong hapon lang. Sa kay Kuya Carl Macuring Jr. Sa mga taga Police Station number 10 mayong hapon, kag kay Police Major Richard Pajarito, no? Kay JP Ahina, sa kay SB member retired Police Captain Dingdong Guzman Severino, kag kay Elvera Hilogoda. Ana Sinoro may hapon. Check tara ma-report na gikan sa to sa nga mga patrola unit reporters. Unahon ta report ni Action Art ay hupon gikan sa New Government Center. Mga bakarondon nga nagpositibo sa COVID-19 kahapon nga adlaw, lonsay asymptomatic, suno sa tagapamuno sang CDDRMO.
padayon paghalong sang publiko iya ginapanugyan. Aris Action Art tayo po line number 2 sa report. Action Art may hapon. Salamat din Action Eric. Sa pinta na putin sila kayo medyo diba? Sugatay kami kayo na naman, no? Ay, gali. Bao. Sila niya, ano to, tuod to pare? Oo. Ikaw magkuto ko siya. Pakaw sa na ice cream mga tagta pinta. Oo. Oo. Di siya nagalibod, may 21 kag pulo. Ang balita, kundi kahapon, 12 ka magkaso ang Bacolod City kung COVID-19 ang pagamalan. Din-update aton sa kay Dr. Ana Maria Laami Porlan nga among tagpamuno sang CDR mo sa din ang desisyon din ni Mayor Albi Benitez nga sila ang ginatugyanan kung COVID response ang pagamalan sulod sa Bacolod. Ang latest updated nga ginapalayag din ni Dr. Porlan. In so far sa gincheck ni Action Eric kining recorded sa DOH, lonsay talan asymptomatic, meaning wise ang ginabatyag sa ila sining lawas. Suno pa kay Porlan, nagapabilin sa gihapon nga home quarantine ning 12 ka mga individual, local cases ini. Ang mga maling rason Action Eric na ginambal yan ni Dr. Porlan sa publikong kumo hindi naman kontrolado ang pagwasong tao bagod man sa alert level status. Ang himoon na lang sa publiko mo ang paghalong. Yes. Kay siling niya kapin pagid sa mga matao nga lugar, pampubliko nga lugar nga magpagakatuan ninyo, kinahanglan sunod diri kay Porlan sundon gihapon no ang mga safety kag health protocol agud nga malikawan ang ginatawag naton nga malatdan no sang COVID-19. Bisan pa gani Action Eric nga pabakuna ka nakitik ko nakapabakuna kaya most likely hindi kaya magabatyag sa sintoma pero pangin carrier ka sang virus. Kaya sunod rin kay Porlan ang panugyan sa publiko hindi magatag sa kumpiyansa padayon nga maghalong amo ni ang isa sa mga dapat imoon agud nga hindi na madugangan pa ang mga cases kaya ang balde ni Porlan mo manini ang trend subong sa bilog na pungsod Pilipinas so bilang isa ka component a big city gina-expect ni Manila nga mo manining sitwasyon. Yaring palayag ni Dr. Ana Maria Laami Porlan. Tungod increase man ang cases sa iba na lugar, so expected na nila sa ito, especially kita highly urbanized, tapos mga tao nga giho na bakasyon. So expected na siya nga masaka, pero kayo lang, fortunately, ang aton mga cases, mild and kalabanan asymptomatic, tag-ara na sa home quarantine. Amo na nga, hindi kita magkampante, wala na kita gamas, especially sa damo tao. So, continue, Japon, ang gapas mo sa una ba na? Mga tao aware nga may virus. So, wala pa natapos ang aton nga COVID-19 crisis. Sige, pagid. Sige, Japon aton nga bantay. Ang Action Eric nga palayag ni Dr. Ana Maria Laami Porlan. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Action Art tayo. Upon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Salamat gid Action Art upon report gikan sa New Government Center. May hapon dira kay Rochelle Polhencio Susana sa kay Kimpo Yulo, Ardong Yulo, Antonio Villanueva, Antonio Yulo sa Binalbagan nagapamati gid siling ni Barkey Drive kay Christine Minyes sa Villalobos da may hapon kay Madam Diwatawan dira sa Manber Royal Subdivision sa Barangay Panokoy kay Madam Oyen Colmenares mayong hapon gid kay Madam Sonia de la Torre Delgado kay Lorna Diligencia ara gid siya monitor sa aton sini nga pagpangalaga kay Melvin Piñapel kay kagawad Imbong Jocampo sa Barangay Maaw mayong hapon kag mayon dira nga pamati kay Igota Bobby Muñoz and family dira sa Talisay, Milili Oligo sa Vanes Cafe dira sa Barangay Tangob ara siya monitor gid sa ato sini nga pagpangalaga. Jocelyn Song komedya sa Barangay Jess and family
Maayong hapon gid kay manang Jocelyn Song Komedya dira sa Barangay Jess sa mga Song kag Komedya family. Ali sa Report Action Arts, sa lawat na Report Action Alvin, grabagi kan sa Negros Occidental Provincial Police Office, puwersa sa NPA sa Negros Oriental, nagnubo sang 38%. Ari sa Action Alvin sa report, line number 1, Action Alvin may hapon, please come in. Maayong hapon sa imo Action Eric King kumpirmar ni 302nd Brigade Commander nga si Brigadier General Leonardo Peña nga nagahuyang na ang puwersa sang New People's Army sa Negros Oriental. Din sunod diri kay Peña sa datos sang ila siningahanay nagdubo sang 38% ukon katumbas sang 92 ka mga communist terrorist group ang na-neutralize ang ila siningahanay paagi sa pagpaningkamot sang 302nd Infantry Brigade, 303rd, kag sang mga kapulisan sa isla sang Negros. Dugang pagidiri ni Peña sa mga armas, nagdubo man sang 27% matapos nga nakumpiskar ang kadam-an sini during the operation. Ginpahayag man ni Peña nga ang pagnubo sang numero sang communist terrorist group resulta ini sa nagapadayon nga pagsurrender sang mga NPA. Ikaduha diri ang pag-aresto sang mga kadre kag ang ikatatlo napatay during the encounter. Madumduman Action Eric nga sang July 2, 19 ka mga NPA sa idalom sang Central Negros 2 ang nagsurrender sa mga katapos sang 94th Infantry Battalion bagay nga ginakonsideraman sang mga militar. Ginpahayag man ni Peña Action Eric nga ilisipon na lamang ang mga remnants sa idalom sang Central Negros 1 kag Central Negros 2 sang New People's Army bangod sa nagapadayon nga pagdismantle sang ila tropa. Ari ang pahayag ni General Peña. Yung ni-report namin sa Provincial Peace and Order Council, it's a consolidated accomplishment ng troops deployed in Negros Oriental. So meaning, combined accomplishments yan ng 302nd and 303rd Brigade. So, tama ka na talagang pababa sila ng pababa dahil recently nga, may 11 kaagad na nag-surrender sa 94th IB, which is, yung 94th IB is under the operational control of 303rd Brigade, Mangosha. With that accomplishment, ay tuloy-tuloy yung pagbaba ng armadong grupo dito sa ating probinsya ng Negros Oriental. Napakalaking porsyento po ng naibaba is 38%. So, ibig sabihin po, parang kukonti na lang po talaga yung pwersa ng New People's Army on the Oriental side. Of course, may part po dito ng Occidental side po. Tawi-tawidan na lang sila, lalo na yung kinokonfronta ng 303rd Brigade kasi yung Central Negros 1 at saka Central Negros 2 guerrilla front ay kinokonfronta yan ng 303rd Brigade. Ang mga battalions dyan na katoka ay yung 62nd IB at saka yung 94th IB. Ito naman sa atin sa 2nd and 3rd District of Negros Oriental, 11th Infantry Battalion naman yung nakatoka dito. At alam naman natin lahat na yung Southeastern Front ay na-dismantled na. So yung Central Negros 1 at Central Negros 2 naman, weakened na at patuloy pa rin yung dismantling effort na ginagawa ng 303rd Brigade on that area. Sir, meron po nakalagay dito 148 members. Are you referring to 148 members ng NPA? Ito na lang po yung natitirang bilang sa kanila, sir? Yes, 148 members. Mostly dyan ay miyembro ng Central Negros 1 at Central Negros 2. Meron na lang mabilang sa daliri na remnants dito sa Southeastern Front na nagpo-cover naman ng 2nd and 3rd District of Negros Oriental. Kumbaga yung nasa mga 130 plus nandyan sa area ng 1st District of Negros Oriental at tumatawid-tawid yan ng Occidental din. Doon sa side ng Isabela, side ng Himamaylan at Kabangkalan area. Hindi na ito madadagdagan, sir, no? Yan din ang dalangin ko, Alvin, na sana ay hindi na madagdagan, kaya dapat pagpatuloy lang yung effort ng ating National Task Force LCAP na nagpe-penetrate down to the provincial and municipal task force LCAP. Pagtulong-tulungan na sana natin na patibayin yung barangay task force LCAP kasi nasa mga barangay level talaga yung problem areas natin na dapat hindi na talaga makasulod sa kanya-kanya mga barangay yung mga armadong grupo. Ang pahayag ni General Peña. Balita nagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Salamat gid Action Alvin Graba report gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. May hapon dira kay Migota nato Escoltero sang SSS Kabangkalan. Si Migo ko nato Escoltero ara siya kapuli sa area sang Barangay Sumag. Kay Mr. and Mrs. Nestor Alvarez kag Dr. Alvarez dira sa Punta Taytay ga monitor sila sa aton. Maman kay Tatay Eli Antonares sa Barangay Punta Taytay. Gapa urok-urok gid pamati diri sa inyo wala tuntunan. Dugangan ta ang aton nga maaksyon balita pagkatapos lang sa ato siri importante dugang pa nga mga pahibalo. Life Extend. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basuhan nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa maya sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips
nga nagapahanundog nga maghalong sa tanan nga tion. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, maka-apekto man sa paghuragok. Radyo. Pabalik diri sa ito papalakad may hapon nila kay Jenny Solgon and the family sa Valladolid. Kay classmate ko dira Romel Pagsubiron. May hapon lang dira. Kay Joanna Urukay sa mga Urukay family kag pamilya Castro. Kinatami ako mo ni Joanna Urukay. Cecil Bikbik. Kinatamiyaw ko dira sa Orchids Binubuhan ang pamilya Ismilia Maglantay Nuinay. Maayo lang nga pagpamati labi na gid sa amon Kapitan Remy Haleya. Halina kay Cecil Bik nga naga-monitor man sa aton sini nga pagpangalagad karon nga hapon. Sakay Sonia de la Torre Delgado ga monitor man sa ato sini nga pagpangalagad. Happy birthday karon nga adlaw sakay Michael Escobar, no? Michael Escobar, happy birthday karon nga adlaw. Kaga ginatamyaw taman dira sang happy listening lang kay Richard, kay Jonas, Juanito, Morito, Joan, kag Tatay Teddy, kay Toto Ayan J. Uy, happy birthday gali karong adlaw kay Rona Rihida Traba. Bao birthday mo gali? Do malipat patati way kita da. Rona Rihida Traba, happy birthday. More birthdays to come, more life lang. Kag always good health. Muna nang marigalo ko sa akong nga classmate na nagahiwat sa kadlawan karon gid nga adlaw. Simpo ko lang na gusto ko pa oras ta hindi na magtugot. Action report afternoon edition. Sabado nga presentation liwat ini magatakop. Balik naman ini sa Lunes. Standby na sa masunod nga programa dugay-dugay ang Action Firing Line, mga balita sa lokal, national, international, mabatian, mga issues lokal kag nasyonal ha. Bantayan niya sa programa ni Action Marlon Hinavaya, Action Firing Line. Opo diri sa aton nga mga patrola yun at reporters in action nga nagpalagad karon nga hapon. Action na Dale Salazar back to back sa aton nga piloto Action Papang Nixon Tahom. Action Artay Hopon kag Action Alvin Graba. Ato nga technical partner diri sa Studio A sa Master Control. Technical side broadcast engineer Nelmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert Action JM Baikin.
Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Syudad Sang Bago, si Broadcast Engineer Edward Balico. Standby na sa masunod nga programa, ang Aksyon Balita Evening Edition, magasunod sa dili gid lamang madugay o pod kay Aksyon An Defensor Lisay. Sa ngalan ni Aksyon John Diaz, ang inyong regular angkorman sa silinga palatuntunan, talos la konti temporaryo, kada Biyernes kag Sabado, pero it's a date pa karona. 9:30 to 11, Aksyon Night Patrol program. Ako naman si Aksyon Eric Magbarwa nagasiling salamat gid sa inyong pagpamati. Happy weekend! Una sa balita o sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!